Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Governor Bong Lacson opisyal na nga nagdeklarar sa pagasuportahan nga presidente. Pila ka miyembro sa nga BIPAG in question ang pagpamalakat sa ilang nga opisyal. Sa balita nasyonal, isa pa ka barko nga may mga Pinoy seafarers na igo sang missile strike. Mga presyo sang petrolyo magasaka subong nga adlaw. Sa balita international, Russian kag Ukrainian leaders natalana nga magsapol. Sa sports, Russia ginkakas sa FIFA World Cup. Balita entertainment, comedy show ng Ding Dong kag Marian Dantes planchado na. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ng mga safety tips karon nga Fire Prevention Month. Maayong aga Bacolod, mga aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Martes, Marso 1, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boyd Run, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang trough sang low pressure area nag-apekto karon sa nabagatnan nga bahin sang Mindanao. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod ang mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan o kon thunderstorms bangod sang easterlies kag localized thunderstorms. Mahinay tudtog kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa naminhan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tudtog kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang adlaw na butlak las 5:59 ka ina sa aga, magatunod naman las 5:54 karon sa hapon. Samtang ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, liwat mga kaaksyon. Sa mga nag-monitor doon sa Facebook, sa YouTube, like and share kita ya sa aton nga FB Live. Parang sadya. Parang sadya. Jagid ya. Sige. Iyan na tayo i-share tayo natin live. Kita mismo ma-share ta sa Ako natin live. huwag kaya ka-share. Talaga isa lang i-share. Ka-share I-share mo na Ako yan. pa, ya. Kay sharing is caring. And sharing is a virtue. Virtue. Sharing is the key to success. Yes, and the best correct. policy. And everything to be followed. Everything to be followed. Why na? Di na ni mapusla. Ano niya nga yung bratos niya. Kay Diding Alohamiento dra, maayong aga. Si Ma'am Van is still watching. Si Miss Veronica Santillan Manukan, good morning man. Kag happy birthday lo Action Dorsa sa FB magrita nga daan kay Action Eric Magbanwa. Happy birthday. Pila na si Action Eric man? But pila na si Action Eric Bas is 32. 32 na di siya sa Action Radyo? Or 18. 18 na agong edad. Correct? Or 14. 14 gulangan. Ikadamo ka naman, ano? Ako pa iya. Good health, Action Eric. Yes, Good health. kana. May you have more candles to blow. Yes. And cakes to slice. Yes. And, ano pa kaya? Galing kay ka reklamo si Action Doral kay wa siya kuno na invite. Kita super reklamo, gidya. Well, na kinanglan yung invitation niya. Wala na kinanglan. Andad na tayo sa gate crash. Hindi ginatawag. Gate crash lang tayo. So na. Happy birthday, Action Eric, ano? Yes. Kay Dra, kay Lulit de Alagdon, na mama ni Miss Jinky. Happy birthday, man, no? Yes. Athea Kim Iriman, good morning man sa imo. Kay Larry Rico, gamonitor sa Puro Kalubay, Barangay Sampinet. Ginatamyaw dira ang nagapangapi sa kapihan ni Lani, bla, no? Sa nagapangapi dira, no problem. Basta ara si Larry Rico. Siya Sold ang kape. Siya ang mano. Siya ang bahala sa kung ano ang himuon niya na. No. Basta Kung bayaran niya or mahugas-hugasan ni Pastor.
O kung siya man ma-serve. Yes. Jane Lynn Agosto. Og hi sa mataga Libertad Negros Oriental. Asa La Libertad. No, from Janeline Agosto. No? La Libertad Negros Oriental. Suzette Plomeda, good morning man. Kagdra sa kay Sol Lama Barnacha. Sawadika, dara sa may Thailand. Good morning man kay Hada ko na Carol Montoya sa National Printing Office. Sa ginatami niya si tita niya, Marieta Montoya. Yes, good morning, Miss Carol. Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning. Homa Lumena, Jen Oy Ceser. Happy birthday ko no kay Action Eric. Dennis Nuestro. Kay rin na sila nag-greet na sila ho na sa kay Action Eric, no? Si Migota Kwanbla ng Bob Francia. Yes, good morning man sa Good imo dra. morning, yes, Sir Bob Francia. Yes, ang Imo nga Ginoong imo nga ano gina? akon nga legal consultant, medical consultant, Yes. facilitator, Senior consultant. senior consultant. Sige, standby na sa aton nga mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita lokal, opisyal nga gindeklarar ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kahapon nga adlaw ang iya suporta kay Vice President Leni Robredo bilang kandidato sa pagka-presidente sa Pilipinas sa Mayo 9 nga eleksyon. Sunod kay Lacson, nagdesisyon siya nga suportahan si Robredo bangod isa ini sa mga masaligan ng opisyal sang gobyerno kag kandidato sa mabot nga eleksyon. Ginklaro ni Lacson nga may panugot na sa ilang National Political Party nga Nationalist People's Coalition nga itugyan sa ilang mga miyembro ang magpili kung sino ang pagasuportahan nga presidential candidate. Madumduman nagligan nga Pebrero 23, ginpahayag naman ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga 28 sa 31 ka mga alkalde sa Negros Occidental ang nagasuporta sa unit team tandem ni Anay Senador Bongbong Marcos Jr. kag Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Ang tatlo nga wala magsuporta mo sanday Sagay City Mayor Alfredo Marañon III, si Palay City Mayor Maria Gina Lizares kag Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. Sunod kay Lacson ini nga mga alkalde, amo ang magkapalayag kung sino ang ilang pagkasuportahan nga kandidato sa pagka-presidente. Well, of course, when people ask me who I'm working or voting for, I confirm it. That everything Mayor Justino announced it, so I am confirming it. That's as far as I'm going right now. Pagahulaton ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang desisyon sa ilang National Political Party ng Nationalist People's Coalition o NPC kung sino ang suportahan niya kandidato sa pagka-vice presidente sa Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Suno kay Lacson, wala madayon ang pagsinapol sa NPC sa tong Pebrero 27 kagintalana sa masunod nga bulan o kung sino nga bulan sang Marso. Dugang pa sa gobernador paghambalan sa sinapol kung si Senador Vicente Tito Soto III ang ilang pagsuportahan o kung itugyan sa ilang miyembro ang pagdesisyon. Si Soto ang nagaserbe nga chairman sang NPC kad nagapapili bilang vice presidente tandem sa presidential candidate sang Partido Reforma nga si Senator Panfilo Ping Lacson. Si Negros Occidental 6th District Congressional candidate Mercedes Chedeng Alvarez Lansang ang isa sa nagtambong sa NPC meeting. Ginasuportahan naman ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran ang apat nga may Ilonggo senatorial candidates sa maabot nga Mayo 9 nga piniliay.
Suno kay pamilyaran, ini amo sanday Senador Juan Miguel Zubiri, anay Congressman Monsur del Rosario, anay Bayan Muna Party List Representative Nery Colmenares, kag Attorney Alex Lacson. Dugang pa ni pamilyaran, iya hulaton ang statement ni Bacolod Mayor Evilio Junior Diaz sa pagasuportahan sa pagka-presidente, kag sa nagkakigo nga panahon mag-anunsyo man siya sa iya presidential bet. Apan sunod sa vice-alkalde sa pagka-vice-presidente, iya pagasuportahan si Davao City Mayor Sara Duterte. Sa iban nga balita lokal, gin-question sang pila ka mga miyembro sang binalbagan Isabela Planters Association Incorporated kon BIPA ang pagpamalakat sang ilang mga opisyal sa sulod sang pila ka tuig. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Melvin Yorong, isa sa mga sugar planters sa barangay Samak, Mabinay, Negros Oriental. Madamo sa ilang mga miyembro ang nabalaka bangod sa atrasado nga paghatag sang tseke. Suno kay Yorong, luyag nila mausisa ang matudtuon nga estado sang BIPA labi na sa patag sang pinansyal. Ginpahayag sa isa pa ka miyembro nga si Arnulfo Ferrer nga sang tuig 2020 nakabaton siya sang talbog nga tseke halin sa asosasyon kag nagsobra man ang iya nabayad sa loan. Ginpahayag naman ni Eva Ariola nga nakasaad sa bylaws sang ila asosasyon kag corporate code nga dapat tugutan ang pag-inspection sa corporate records. Sa sulat nga ilagin padala sa opisyal sang BIPA na petsahan Enero 17, 2022, ginpangabay sa mga ini nga tugutan sila nga makausisa sa mga records para sa business transactions, financial ka bank statements, records of deposits kay issuance sa withdrawal sang bank accounts halin sa period ng Oktubre 1, 2020. Si Francis Rojas amo nagaserbe nga presidente sang BIPA nga may kapin 4,000 tub 5,000 ka mga miyembro. Ang akon niya nga mga planters nga ginahawulan, nabalaka na sila sa kuan sa BIPA. Subong kay kung kisa may ara nga masiling nga way pa diri imo chiki na amo na tapos mapuli na lang niya kinahanglanon di sa planters ang kwarta. Kabahin sa pagpahayag ni Melvin Yurong. Gintugyan naman ay binalbagan ni Isabela Planters Association Incorporated Office Manager Edgardo Hervasio sa ilang legal counsel ang paghatag kasulbaran sa reklamo sa ilang mga miyembro angot sa estado sang asosasyon. Suno kay Hervasio, iya na ginatugyan sa ilang abogado ang mga bagay ka mga padalasang sabat sa reklamo kahapon nga law. Dugang pa ni Hervasio, nambala naman nila nga mga opisyal ang ini nga problema sa gintigayon nga board meeting sa naligad nga semana. Kahapon sa kaga, personal nga nagpadulong sa opisina sang BIPA sa Biscom Compound sa Barangay San Vicente, Binalbagan ang pila ka mga miyembro sang asosasyon agud pangabayon ang pag-usisa sa corporate records. Ang BIPA isa sa 5 kadalagko nga mga asosasyon sa mga sugar planters sa Negros Occidental kag Oriental. Wala pa sang pamilya sang Bacolod noon nga nagatrabaho sa Ukraine ang nagdangop sa OFW desk sa idalom sang Sectoral Concern Office sa second floor sa Bacolod Old City Hall. Ili sa piyak sang tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine. Suno ka Executive Assistant Ernesto Pineda sang Sectoral Concern Office, nagpakig-angot na sila sa OWA Provincial Office para hibaluon kung mayara sa mga Bacolod noon OFW nga nagatrabaho sa Ukraine kag ila paginahulat ang report. Dugang pa ni Pineda, bukas ang OFW Help Desk sa tion nga may pamilya sa mga nagakinahanglan ang ilang himata nga OFW sang bulig kaangay sang repatriation sa bulig man sa gobyerno nasyonal. Gayon pahayag ni Pineda nga mga OFW nga iga-repatriate ang ginatagan sang livelihood support sa programa nga Balik Pinas, Balik Hanap Buhay program. Sa records ng Department of Foreign Affairs, ginabanta 380 ka mga OFWs ang yara sa Ukraine. Isa pa ka barko nga may Pinoy seafarers na igo sa missile strike. Samtang mga presyo sa petrolyo magasaka naman karon nga adlaw. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Sa atong sini nga The Candidates Forum. dira sa kay Ma'am Van, ginatamiyaw niya man si Action Eric sang happy birthday. Kay Gleniel Palmon, kamustang adlaw niyo ni Ma'am? Ay, kumusta ka nung adlaw ta Action Doors? Okay ka lang? Far so good and so blessed. Okay. Ah, March diba? subong ambal niya, March subong amuning bulan ang pagsugod gid sang virus insakto no. Daw Oh yes. madumduman ko way back in 2020, March 16, nagkuan kita dire. Atobla so na ang ano ganito so na to mga enhanced community quarantine bala. Enhanced community Oh, ECQ. ECQ. Take it to Action Boy. May mga MGCQ, mga damo. At start ito March GCQ. 16. Abi ko pala to so una bala mga tag 2 lang bulan, 3 bulan mo. Mo to gani kay di ba may Sus, naglawig. summer getaway tatani. Kay di ba ano Yes. tatani to schedule April or ano to. Tapos ginambal nga sige sa May na lang basi magtahaw naman. Asus taas na subong. Hasta Pero mayon na lang tuig. Action Boy kay at least Subong na nag okay ng sitwasyon naton. Apat na ning case tagapon mo di ba? Oo. No? Sa Negros ya duwa. Oo. So kabay pa magtuloy-tuloy ina. After 2 years, no? Kita mo na may gid ang epekto nga magpabakuna Action Boy no. Kay nagadutay gid ang cases oo. naton. Dason may mga ti mo gina kay ti gina respeto tama na yung iban nga lain man yung ilapanan awan mo no. Oo. Kay Wings Kili Morales, kay Abby Dranat Nat August, good morning. Christine Menyas Villalobos, kay classmate ko Edwin Escopel. Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning man. Kay Erla Vega. Sa kay Jocelyn Liboon Dispoho. Eric Fernandez, kag Teresa Linaha Kayaw. Michael June Season. No? Good morning kuno sa kay may natamyaw ni sa mo si Knapsack. Knapsack. Sabi nga ngalan niya no, Knapsack. Daw ba, kwan ba? Daw ba? Dira sa Kape 18. May kape may kape gali 18 da. Dira sa 18th Street. Ate kaya siya sa 18th Ara Street. sa 18th Street. Mo kay kun kape ara sa 19th be. Te ano kape 19. Ay, correct. Correct. Ano man ang akon man nga paminsaron. Namian ko kaya mo man mo paminsaron. Ka very ano sa aton paminsaron, ka ka very very, antag sinaganiman, vibes. nag We have the same vibes. connected. Connected. Do ano ba do globe. Ay, sorry. Dano? Abot ko ang mundo. Kabalo ka na ako nung abot mo ang mundo. Okay. Correct. Ramon Villagracia. Oo, good morning. Mayuguro sa dason tabala kon mag-after ni bilang forum ta. Forum ta. Meron na bala nga. Ano sa forum? Ano yan ang gano'n sa niya aga ko man sang aga pulo pastor man. Hindi na mo. Gano'n. Ang candidates forum tabala. Tapos ni Black. Hindi ba gin
gin ano tawag sini kanhi gin ano blanay gin temporaryo nga Gini mo na. suspender ang aton nga monthly bala nga games na bala fun games. So sa last February wala tamong kay ginatagan ligwa ang ano Action Boy. Forum. Ang Candidates candidates forum. forum, So oh. after sin Action Boy tapos correction balik na ta. May guri mo tay isa sa papakota ang ano ay arang mga tagline bala sa ano bala. Like, Sa for mga- example, tapos pakto nila kung ano na siya. Tagline Correct? sa mga produkto, mga kwan, mga oo. Biabot mo ang mundo. Abot ko ang mundo. Na. We make ways. Ano? We make ways. Ano Ano na? na? We find ways. We find ways galing. Bongga. Basi OBD ng imo. Yan na sa yan na sang bangko yan nila we find ways. Nga ako naman migo yang nga kwan ga iya ga kwan bala ng gabangka bala ng mga kwan ba isda bala. Gapanagat, Ng ano? panagat. Yeah, we find fish. Ay, bongga. Ako na tagline sa iya nga, Ano no? na yan. We find Sa iya fish. bangka. Dahil may- Very, very intelligent. Ka-very copycat. Yeah. Wala. Sige. Sige. Ma'am Van, thank you again for the 100 stars. Ngayon mo ginpadala. Wow, thank you, Ma'am Van. Samtang naghilapit ang birthday ni Ma'am Van. Nagdamong stars. So, ang imong litson nga ipadala as you promised. Yes. Ano ha? Frozen lechon ha? Frozen siyang lechon. Kay Rochelle Evangelista. Morning man. Morning. Kay Roger Soscana Lizare. Sa pamilya Lizare. Do tayo isa lang siguro ya kay ang damos ni kuan mo. Ano? Lizares. Lizare. So, yaya kay ano lang. Isa Siya lang lang. isa. Lizare na siya. Lizare lang. So kung damo, Lizares. Ihada, Caitlin Nang. Ara sa? Ara sa. Teka, Halong-halong wala ka kay na sa Ihada ha sa story imong mga behind? oo Very Halong-halong bala Ihada sa mga muna nga mga bagay-bagay. Ask your maninoy first. Hindi magpadala sa emotion. Yes. Ask maninoy first Before anything else. Okay? And Stand by. everything to follow. And everything will fall in place. Stand by na sa aton nga mga balita national. Morning edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:37 sa balita na national. Ginkumpirmar sang Department of Foreign Affairs nga isa pa ka barko ang naigo sa missile strike sa Black Sea padulong sa puerto sang siyudad sang Odessa sa Ukraine. Sunod sa DFA, isa sa 21 ka Pinoy seafarers ang napilasan kagyara sa malubha nga kondisyon. Ang barko isa ni ka Japanese-owned kag Panamanian flag grain bulk carrier nga ginatawag nga MV Nomura Queen nga sa karon nagbiyahe na padulong sa Istanbul agud makapaayo ang naigo sang missile makunakayo. Madumduman Domingong adlaw sa report man sa TFA nga isa ka Turkish-owned commercial cargo ship ang naguba man
matapos naigo sang bomba sa baybayon sakop sang Odessa sa tong Pebrero 24. Hindi mapalayag sang Malacañang kon bala ikondenar o kung hindi ang ginhimo nga pagpangatake sang Russia sa Ukraine. Suno kay acting presidential spokesman Carlo Nograles kung may opisyal nga pahayag angot sa isyu kinahanglan nagikan sa tiglikom sang Foreign Affairs magluwas kung si Presidente Rodrigo Duterte mismo magapagwa sang pahayag. Madumduman tuig 2016 ang ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginakonsiderar sini nga baganihan si Russian President Vladimir Putin. Ang pagpangatake sang Russia sa Ukraine ang nagatulod sa international community nga magpapanaog sang sanctions. Lakip na ang pag-defer sang Germany sa Nord Stream 2 gas pipeline project. Magapasaka sa presyo sang gatong ang mga kompanya sang langis karong adlaw Martes. Sa advisory ginanunsyo sang Philippine Shell Petroleum Corporation nga magapasaka ini sang presyo sang gasolina sang 90 centimos kada litro, 80 centimos naman kada litro sa diesel kag 75 centimos sa kerosene. Ang clean fuel nag-implementar sa parehong saka sa presyo. Ang pabago sa presyo nag-epekto alas 6 kaina para sa tanan nga kompanya magluwas sa clean fuel nga alas 4:01 pa sang hapon mag-adjust sang presyo. Ginpahayag naman sang palasyo nga kung palasyo sang Malacañang nga kinahanglan pa sang rekomendasyon halin sa finance-related government agencies ang pagsuspend sang excise tax sa petrolyo kasunod sang padanya oil price hike. Ini ang pahayag ni acting presidential spokesman Carlo Nograles kasunod nga sa unang nga tion ang oil prices ang naglambot na sa masobra $105 sa kada barrel humalin sang tuig 2014 matapos ginatake sang Russia ang Ukraine. Una na ginuntat sang Germany ang approval sang Nord Stream 2 gas pipeline project sa Russia kag nagpatuman man ang iba nga pungsod sang nagkalain-lain economic sanctions sa Russia nga ginalakipan sang banks, oil refineries kag military equipment. Ginpatahag ni Nograles magaumpisa ang suspension sa excise tax sa oil sa rekomendasyon sang Department of Finance para magaserbe nga basihan sa pagpatigayon sang dialogo upod ang Development Budget Coordination Committee kag sa ulihi magasumiter sa rekomendasyon kay Presidente Rodrigo Duterte. Ginpahayag naman sa Korte Suprema nga himuon nga digital ang tanan nga bar examinations para sa mga abogado. Ginpahayag ni Chief Justice Alexander Gesmundo nga madugay na dapat ginhimo ini apan nag-umpisa lamang sa nangligan nga tuig sa idalom sang liderato ni Associate Justice Marvic Leonen bilang Bar Examination Committee Chairman. Ginhimo ni Gesmundo ang pahayag sa hybrid formal launching sang Legal Education Advancement Program sang Legal Education Board o kon LAB. Nanawagan naman ang Korte Suprema sa LEB, Philippine Association of Law Schools kag Dean sa mga law schools nga ipatuman ang pulisa kag programa para sa digital bar examination. Mangin optional na lamang ang work from home sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 1 masunod nga bulan bangod sa nagaayo o konsini nga bulan bangod sa nagaayo nga COVID-19 situation sa pungsod. Suno kay Trade Secretary Ramon Lopez ang on-site work ang ginaengganyo sa idalom sa Alert Level 1 sa diin buot Silingon ang work from home ang mangin optional. Suno kay Lopez kung magbalik na sa on-site work ang mga empleyado makabulig ini sa pagpatinad sa mga negosyo kaangay sang restaurants. Ang National Capital Region kay iban pa nga madamo nga lugar ang ipaidalom sa Alert Level 1 umpisa subong adlaw Marso 1 tubtob 15 2022. Sa idalom sa Alert Level 1 ang tanang establishments kay iban pa aktibidad ang ginatugutan nga mag-operar sang 100% ang kapasidad. Sa katapusan nga bahay sa aton balita nasyonal, bugos naman ang pagpasalamat ni Vice President Leni Robredo sa tanan nga Ilonggo kag Guimaras noon nga nagsugata sa iya sang katapusan niya pagbisita sa mga lugar. Sa Iloilo, may 40,000 katao ang nag-abot sa People's Rally sa itong Pebrero 25. Suno ini sa pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Trias. Dugang naman ni Senador Franklin Drilon, ini na ang isa sa pinakadako nga political rally sa probinsya. Nabatyagan sang presidential aspirant ang suporta sa Ilonggo sa iya, gani iya ini nga ginabalusan sang pagpalangga para sa Iloilo. Madamo nga proyekto ang nahimo sa mga probinsya ni Robredo samtang siya ang vice presidente kagin siguro sini nga pauswagon kag dugangan pa ang mga proyekto infrastruktura sa lugar pareho sa Negros Guimaras Iloilo Bridge kung siya mapili nga presidente sa maabot nga eleksyon. Pagpasanyog naman sa kabuhi sa mga Pilipino ang prioridad ni Robredo kung magdaog siya nga presidente sa maabot nga eleksyon sa Mayo. Sa una nga isa katos kadlaw ni Robredo bilang presidente, angat agad ang target nga himuon sa iyang administrasyon sa bilog nga pungsod para nga mapauswag ang pangabuhi
mapauswag ang ikaang lawas kag mapauswag ang kalidad sa edukasyon. Sa pag-uswag sa palangabuyan sa mga Pilipino, siguraduhon naman ni Robredo nga may disente kag may trabaho ang bisan isa sa kada pamilya nga masarangan ng magsuporta sa disente nga pagpangabuhi sang iya pamilya. Importante man kay Robredo nga mapasanyog ang ikaing lawas sang mga pigado. Ang sektor sa mga pigado ang masami nga wala sang access sa ospital kag mga bululngan. Tinguaan man ni Robredo nga hindi mangin upang ang kapigiduhon para mangin maayo ang panglawason sang mga pumuluyo. Pagatagan man sa atensyon ni Robredo nga mapasanyog man ang kalidad sa edukasyon sa bilog nga pungsod. Pagasugdan ini sa pagbukas sa mga eskwelahan para sa face-to-face education sa mga lugar nga low risk sa COVID-19. Siguraduhon man nga hindi mangin upang ang kapigiduhon para nga mayara sang di kalidad nga edukasyon ang kada bata. Para kay Robredo, makasalig ang Pilipino nga angat agad ang ilas ni nga pangabuhi bangod sa mga konkreto nga plano para sa pungsod kag track record diya nga matinlo nga panggobyerno kag tampad nga serbisyo publiko. Ang dugang nga mabalita sa mabalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon Sige. Dira sa kay Pilton Lipura sa Pasay City. Kay Reno Loquinario sa Victorias. Maulanon kuno sa Victorias. Dili ganito ka tulo tali timan no pagwa mo gina. Kumusta? Okay lang man, wala pa man. Ako gina pagwa ko do tulo tali no. Okay. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, wishing ko no kay Action Eric all the best of health and more years to come, no? Ano din kay Ma'am Van nga no worries no Action Doors ano ko to? Ang sa lechon ako. Ah, Ang sa lechon sa Action Boy. feeling ko total manupuli man si Ma'am Van, di ka na itong padalitson. Dili mapuli siya. Dili ka lang hatag litson mag Sige, wala problema. Ha? Tagan siya sang lechon. Manok. Pwede. Tamo nga sa, or lechon ang sa tinapayan. Sobrang lechon kita. Litson bread. Lechon bread. Appreciate na nila ni Ma'am Van, yung Action Boy. Ay, na, of Correct? course, anything.
Why man niya pili si Anything Mamban? is everything. Ay, Kay balo kasi Mamban wala na yung problema. Ya kay kwano niya nang she can afford everything and anything. and all the things. Ako pag na siyang linadala sa everything, all the things, you know? All the things. Wala pa siya nadala. My life na in life. In life extension. Oh, Ha? naman. May 50% discount sa mga biling ng produkto. Kala. Sige. Sa kay Aimee de Vinagracia. Good morning, man man. sa imo, no? Kay migo ko da, kag classmate Mayor Ernesto Strauss ang Hinubaan. Good morning dira sa imo, no? Kag dira sa tanan nga magagamati bla sa Alagad Radio kay naka-hook up ina sila sa aton diri nga pangalagad. So good morning dira sa inyo, no? Sa tanan nga taga Banwa sang Binal akon sang Hinubaan. Hinubaan, yes. Mga Hinubanons. Good morning. Nag-sign in, sign in sa Google. Ano nga nag-sign in? Napindutan mo, Goro, napindutan. Okay, muna siya. Amo na siya. Ako nga ni gulpi lang, bala gulpi lang muslim ko gulpi lang nagginagmay nga ako nga font man. Ay, So nadlaw doon nagagamay siya. gagamay, gagamay. Pero nabalik ko man Okay, Very good kinabalik mo. somebody taught me how to do it. Maayo. Good morning, Landaction Boy, kay Jem Spring Grasses. Good morning. Kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Good morning, man. Kay Miss Dolores Balaction Boy. Good morning sa imo da. Dolores Miranda? Oo. Okay. Good morning, Miss Dolores. Aram na Tapos sa ka na Korea Zumba. nag-zumba ya. Oo. Sige. Ay, la zumba sumukuno kuan mo ng paru-paru G. Muna ila Zumba. Kabalo na ko na mag-paru-paru. Kabalo ka na? Gadi pa TikTok. Ati ba paro-paro Gita karon? Way gani ka pa paru-paru G si Eden sa mundo kami ni Action Fred, pintraw niya kami. Te waya ka mo ba? Nagpusing na kami. Galing ka tong mag-start sa music kung talakat kami. Amo na gusto namon pag music Pigaw ko ara rin dayon. internet ya. Pigaw ya Amo na internet. gusto namon niya pag music ara dayon. Ara mo. dayon. Kay bulo ka Paru-paru sa rakit G. mo na dan mga tuhod yung kisa Hindi ko mo. blaka intindi kung ano ang paru-paru G mo. Ano sa man? Kaya kanta mo na siya. Uy, kabalo. Mo Nag-trend na ako na na bala ano mag-sound siyang paru-parong bukid na Lain man lilipad na yan. na man na yan. Lain mo na siya. So, Siling ni- karon paro-paro Gita karon, okay? Sige. Daman mo Siling ni Caitlyn ni Ada Caitlyn, yan naka-green din si Ninoy ba? So, Yes. So, Caitlyn, So, what? kinanglan niya magbayo. kay ginawa, asa naka-green ko ginaway siya gali. Ginawal siya. Ginaway siya sa naka-green. Kasi hindi ka ngayon. Ay, Caitlyn, mas hindi ka sa ngayon. naka-green ko, ginaway ko. Mas hindi ka ngayon mag-green. Oo. Tiara, si Miss Dolores, Action Boy, good morning. Sige. Ang green mo ginasuksok mo yun, depende na sa shade. Oo. Imo yung moss green na. Ano nila yun? Moss green. Anong moss? M-O-S-S? M-O-S-S? Daw ko ang gali daw lumot. Oo. The limitations. Isog po natin. Kay Aimee de Vinagracia, ginatamiyaw niya lang ko ng Barena and Galvez family sa Bago City. Bisan nga TikTok, Action Boy, wala ko ginakagigin sawat ang paro-paro G. So karon na first time ko na sa uton karon. Sige. Abangan niyo abangan niyo i-post na sa Facebook page ni Action Boy. Di ba mo na paro-paro G? Paano ginawa na Paru-paru. Paro-paro booking. Ano? Paru-parong buo. Mo na ya. Kanadayon niya. Ay, kala. Gingging Arroyo, good morning. Sa New Jersey. Boboy Gonzales. Oy, ari tami migo mo? Si Bob? Si Sir Bob Nagale. Yes. Kita mo ba sabla? Tingala ko yung pangita sa ngalan niya sa Facebook nga Bob. Hindi ko gid makita. Buboy. Buboy kargador. Buboy kargador. Gali si Sir Bob. Ano na yung buenos dias, senyor. Boy is senyora Dorel. Ay, bongga. No hay problema con restrasyon. Ahora yo con Felix vamos para kape. Ka-very, ano ba? Ka-very Espanyol ba? Espanyol. Naintindihan ko to. Tisabdo Pagkatapos, ko hindi na ko siya. no, mga Si. mo. Si. Si, ano gani?
Ano? Si Senyor. Si Si Senyor, Senyor, oo. correct. Namian ko na sang ni Sir Bob. Angay gurong patudlo pa guro siya. Ito ka refresher bala kay sang college ko may subject kami action boy nga mga Spanish. Dito na limtan ko na to ya. Okay. So, Ay, na ako, patudlo tanis kay Sir Bob bala sang Ako sang na Spanish. abulis lang to. Ay, kuto ka pasar to. Correct Standby na sa tunga naton nga mga balita. Standard time na 7:53. Kag sa detalye, balita international, nagsugta na ang mga leaders ang Ukraine kag Russia nga mag-istoryahanay angot sa hindi pagkang panay rason nga managaluntad nga lapnago niya pagpamamba kag pagpangatake ang Russia. Base sa report, magkita ay sa boundaries ang Ukraine kag Belarus ang mga delegado sa Ukraine kag Russia agod mag-istoryahanay sa plano nga magtahaw ang ginagamo sa duha ka pungsod. Ginpasiguro naman ni Alexander Lukashenko, presidente sang Belarus, nga mangin maayo ang mangin pagsinapol kag mangin safe ang mga delegado sini. Nabaluan nga ang Belarus ang kaalyado sang Russia. Samtang ginpahag naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga wala siya sang tuman nga ginalauman sa natalana nga pagsinapol. Samtang gipahag naman sang Land Bank of the Philippines nga ang merger sa United Coconut Planters Bank ang mag-epekto na sugod karon nga adlaw Marso 1. Sa piyak sang Land Bank nga mangin amo ang sole surviving entity, ang serbisyo sa duha ka bangko magapadayon nga wala sang upang. Sa din ang mga deposito pabilin nga intact kag secured sa ila sinatungdan nga mga servicing branches. Ang tanan nga UCPB nga mga sanga magapadayon sa pag-operate ka mag-service sa UCPB customers tubtob sa ang systems integration kag accounts migration sa Land Bank ang makompleto. Ang existing service fees mag-apply gyapon sa cash withdrawal sa UCPB cardholders sa Land Bank ATMs tubto ang tanan nga accounts ma-convert o kun ma-migrate sa Land Bank nga mayara sang bag-o nga igapagwa nga ATM cards. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ay US dollar 51 pesos and 18 centavos, Singapore dollar 37 pesos and 76 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos and 54 centavos. Ag sa aton nga balita entertainment, planchado na ang comedy show sang Dongyan o kon Dingdong Dantes kag Marian Rivera. Suno kay Marian ang taping date nila ang ila sa karon nga ginahulat. Suno pa kay Marian, prioridad niya ang nasambit nga comedy show. Upod si Dingdong, rason nga hindi matuod yung mag-upod sila soon ni John Lloyd Cruz sa isa ka serye. Sa balita naman sa patag sang sports, gin-expel ang Russia sa World Cup pagkatapos nga gin-suspend ang tanan nga mga international competitions tubtob sa until further notice. Gin-announce ini sang FIFA kag UEFA samtang ang governing body naman sang European football nagtapos na sa ilas ni partnership sa Russian energy giant nga Gazprom. Ang men's team nga kung tani maghampang sa qualifying playoff sa Marso para sa World Cup sa Qatar sa sining tuig. Samtang ang women's side naman nakakwalify na para sa European Championship sa England nga paghiwato naman sa July. Ang announcement naka-apekto man sa mga Russian clubs nga involved sa European competitions. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton maka-action, happy Tuesday. Good morning, everyone. Sa mga naga-monitor Yes, sa good morning. radio and sa YouTube, sa Facebook, maayong aga sa inyo. Kag happy birthday, Action boy, kay Action Eric Magbanwa. Yes, happy birthday, Action Eric Magbanwa. Yes. Sa imo ika 18 18. na akong edad. Charot lang. Labas hindi ko karoon pa kanon actually. Charot lang. So, happy birthday man hindi kay ka na Action Doors magpa-invite. Hindi na akong Kay pa-invite bangod now. sa adlaw sang birthday, perti na kasako sang celebrator. So hindi na ako So, magulat hindi ka na magulat pa. nga invite ka pa kay wala na time nga mag-invite siya. Kadto lang to bala. Ako Kadto lang yang po. ambala lang na. Tunin ba kadto ko din Action Boy? Oo. Oo. Use my name. Will use my name. Action boy. Bali, kung if you Ano? use my name, panawag mo na sa akon, panawag mo na ng imo nga username. Gusto ka alam. Ka very intelligent move. Action boy, happy birthday man ka, no? Kay Mama Lulit Dialagdon, bala ni Miss Jinky. Plus sa may DSB, Ay, happy ambot to. birthday.
Sige lang, okay lang. Wala Okay lang, okay lang. siya kasabat. Sige. Happy Sige, birthday man kay Lulit de Alagdo, no? Good Aha. morning. So, yung gawon talang bisan gamay lang Action Boy. Ang makabalita special to bala kay aton time. Sige. Ang ining since March na sub Action Boy, March 1 gid subong nga adlaw. So, Fire kabalo naman Prevention kita Month. nga ang March is Fire Prevention Month. Sa masim lang matiyan nyo na inlingaw sila vlog, ingaw ang mga bumbero, tada. Celebration as ang Fire Prevention Month, ha? Hindi ka mo mag... Okay ba si Ma'am, basta lang may sunog or Hindi what? naman nasunog. Fire Prevention Month kita. So, March 1 gid na ma-start. Pero tapos na kayo na, ang ilang nag-parade sila. Dason karon ti mga kon pag karon mo sirena pag sa soddo. Sa udto pag Yes. Amo natin. Sige, so, sige. hindi ka mo mag kakugmat. Relax lang. Relax lang. Kag magpabilian nga mabinantayon. Kaya basi bilang salig sila nga, iya lang to ka, ano Oo. Okay? So, ang una, Action Boy, ang safety tips karon nga Fire Prevention Month, una gid Action Boy is dapat magamit kita sang may kalidad nga mga salaksakan kag wire. So hindi kita dra sa mga makatipid katuod, makasave katuod, pero ang brand bala or ang ano bala wala pa na proven and tested bala. Correct. Kay kagi kun Action Boy during ato ng Christmas last year. Ang nabakal ni Tita Joni nga ano ganini Christmas light. nga ano bala nga Wire. extension. Sus para lang gid sa ano gid sa meron naging nga specific lang nga para sa Christmas gid lights lang gid. So kay gingamit saksak sa heater ay naglufok siya. Heater. Ang hindi ang heater nalufok ang saksakan. Natunaw siya bala. Gadlagan para bilang pagtunaw yaw may lang nahingagaw gabot. Kundi ano gid tani si Gabong Nest gid tani. Okay? So next Action Boy sigurado naton nga wala sang guba ang mga wire. Kay basi bala may mga na ano May dra mga open tawag wire. na open wires na tawag dira dasig na maka-adapt ya sang kung ano da nga ano da Kung nga matuparan niya kalayo. sunugo niya na. Oo, nan. So, mas mayo kung may budget baka na ng bag-o. Kaya bang ginabutangan ng electrical tape mo. Baka lang bago kayo ng mga kuan bala, mga May sigurado quality bala. gid. Ano ganin ang kung sa mga Christmas lights, ano kami ano nga dapat may Philippine standard something mo na. Do ano na gani nga IPC. Nalipat ko sa PS Philippine standards. Basta may standards basta, sa. may nakabutan sa likod sang inyong mga ano dra kagamitan. So next Action Boy, likawan niya i-overload ang mga salaksakan. Mo pagid na, di ba? Kaya saksakan tagdusik bilog mo. Oo. Amo siya tawag nga daw ka octopus na kunong term sila nga salaksakan. So basi isaksak mo da dusi man kabilog balaw. Hindi na sa advisable. Oo, Hindi siya. Daga dinasok sa laksakan ng Yes. mga kuan mo da. Ang imo dra nga saksak. mga saksak. Okay? So next Action Boy, kakason sa salaksakan ang mga appliances nga wala ginagamit. Okay. Okay, basi kisa labi na ni electric fan no. Nga Especially ang mga appliances mo lang may motor. Oo, May kay motor gaandar ba? na siya kuno gyapon. Yung bisan wala mo siya na switch Para sa electric fan may motor na siya mo. Oo, nasuga Ang init. TV do, kailangan ba na mo, wala na motor ang TV. Pero ang mga Pero mas electric fan, mayo gid yang nga ano na lang. kakason mo gid. Kakason Oo. gid. Okay. Tapos, kung nagaluto ka naman Action Boy, dapat bantayan mo gid ang imo ginaluto. Kay budlay kung biyan mo ginaluto, kag pagbalik mo nagaawas gali kag cause sang sunog. Okay? Okay man. Okay. Kag patyon gid pirmi ang gas stove. Ang gas stove. Kung matapos ka nagamit. Oo. Kag papahuwayan mo man ang imo mga appliances. Kay base bala bilog nga 24 Adlaw. hours balang electric fan mo gatiyog lang balahaw. Hindi mo na kaya kinahanglan na sa electric fan pahuway. Okay? Basta mareklamo, fan kag sulion niya yatiyog ba. Paano bi? Kundi ka clockwise na siya, basta mag-counter clockwise sa bala. Di ba pag hangin mo na gyapon. So ang lakip man sa Action Boy sa safety tips, ipalayo ang mga posporo or lighter sa mga bata. Kaya mga bata danyo mahampang ginakis. Correct. Tapos i-off mo ang kandila antes ka matulog kung nagagamit ka I-off? ng kandila. Patyon? Patyon ka di, sorry. Patyon actually nakabutang di. Patyon actually. I-off ang kandila. Off. So, patyon mo ang kandila, mga kaksyon. Antes ka magtulog. Kay delikado, inakatama. Kay basi, bala nagkadto sa imo habol. Kay meron Action Boy, mga tao nga hilig dyan sa kandila, especially ang scented candle Scented na bala. May candles. mga tao nga, pareho kay Bea Alonzo, love na love niya ginang candles. Sila ni Julia Barreto. may mga scented candles na sa mo. Oo, namigid man na. Abaho, sige mo bala nga kwarto daw kanami. Oo. Kanay candle. Kay scented Kung siya. sigurado mo nga patyon mo gisa. Yes. Kaya basi Otherwise, bala basi malabot ikaw sa imong mapatay. kortina or sa imong habol. Nan. Kag Reaction Boy siguraduhon naton
nga may kung pwede lang dapat gid may fire extinguisher sa balay. Okay? correct. Sige. So amo na siya. Okay. Dapat iyan ta amo na siya kuno action boy ang needs ta mo nga wala ginabakal. Needs ta bala pero wala ginabakal sa mga tao. Wala usually ginabakal. Okay. Correct? Okay. Isa sa mga needs pero wala Wala. usually ginabakal. Mga ka-action, yung mga diyan na aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline. May gobod niyo sa Action Brian Morden. Ang inyo naman diri nga News Team. Action Dorel Cabal. Nag-action Boy Duran. Mga ka-action din naman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama Sama tayo, tayo, Pilipino. Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Bacolod Action Action Radio. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.